Number 4, 40% sa ekonomiya sang EB Magalona apektado sang pag-ban sang US sa blue swimming crab halin sa Pilipinas. Ginabalik karon sang banwa sang EB Magalona ang ila Sabado nights nga may eat all you can crab. Ginsiling ni Mayor Matthew Malacon nga 40% o kung mga 40% sa ekonomiya sang banwa ang apektado bangod sa pagkadula sang palangabuyan sang yadto mga nagasalig sa blue crab industry. Tuyo sang banwa nga mabuligan ang ilang mga pumuluyo nga direkta apektado sang pagpatuman sang ban sa Estados Unidos sang blue swimming crab sang Pilipinas. Karon ang presyo nanawag sa 120 tubtob 140 ang kilo sang kasal. Tuyo sang eat all you can sa igalunsar nga Sabado nights nga baklon mismo sang LGU sa mas mataas nga presyo ang kasag para mabuligan ang mga nagasalig sa industriya. Dugang pa ni Malacon sa ini nga pamaagi matib-ong man ang turismo sang banwa. Sa Agosto na ini magasugod humalin 5 p.m. tubtob 12 midnight. Sa piyakabahin, gingrupo man sa Municipal Social Welfare Development Office ang mga apektado sa isa ka organisasyon kaginhatagan sang pondo para sa lain naman nga sahi sang palangabuyan. Bulan pa sang Hunyo sang ginpatuman sa Estados Unidos ang ban sang blue swimming crab sang pungsod Pilipinas. I guess for 40 to 50% of the economy. It's a big industry. Sa EB Magalona, 30 to 40%. Ilang ka jobs lost? Hundreds. Hundreds of jobs lost tungkol sa pag-close ang ating getting price. For the nights, we will be able to promote our municipality as the home of the blue crabs in Negros Occidental. So, sideline na lang siya sa we're inviting everyone. It will be for the whole month of August, every Saturday. So if may time matanan, please visit EB Magalona to enjoy our culture and syempre ato na local delicacies which is blue crab.